Ginakonsiderar kag suportado sang Office of the Civil Defense kan OCD Region 6 ang ginahinyo sang Department of Education kan DepEd nga untato na ang pag-usar sang pampubliko nga eskwelahan bilang evacuation center sa tion sang kalamidad. Iniyang sano kay OCD 6 Regional Director Raul Fernandez sa pagpakigangot sang K5 News FM Iloilo. Dugang pa ni Fernandez, may mga evacuation centers man sa idalom sang OCD6. Apang aminado man ini nga hindi bastante bangod madamo sang parameters sa pagpatindog sang nasambit nga pasilidad. Nahibaluan nga ang rason sa request ng DepEd amo ang malikawan ang on-site class disruption sa klase sa tion sang tig-ululan. Yari ang kabahin sang pahayag ni Direktor Raul Fernandez. I-support yung nung Department of ng DepEd as much as possible talaga na hindi sana magamit yung mga schools. So isa yan sa mga programa na inaano natin. Nahibaluan nga opisyal na nga gindeklarar sang pag-asa ang pagsugod sang tig-ululan o kon rainy season diri sa pungsod Pilipinas. Kaginalauman ang mga kalamidad kaangay na lamang sang pagbaha, bagyo kag landslide. Report nagikan sa OCD Region 6, inisi ka K5, Kimon, Tanyo Kaluyo, kag para sa kampyon nga balita, serbisyo publiko, kag kalingawan sa Iloilo. K5 News FM. Ang ining balita ang ginadulong sa inyo sang DTX Coffee Mix. Himo sa natural nga sangka pareho sang amarkuso, chia seeds, desugared sugared cane extract powder. DTX Coffee Mix. Nakakapi ka na, naka-detox ka pa. DTX Coffee Mix. Mabakal sa mga butika.